Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Yung banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
Sabacolon Action Radio. Ikaulog na ngay Sansan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na italak na Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:01 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Wani pagkili sa Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggo. Ako ni. Jani, ano pingisda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agod mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalag ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Action Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Action Radio! Dakila naman. Oras, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:02 na sang aga. Good morning. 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 Good morning, mga ka-action. And syempre, welcome na sa ito pagpalayag sa buong aga. Johnny Tango rides again with Action Red Salgado. Isa ka oras ka programa. Nga magapamukaw sa inyo magahatag sang enerhiya kag magahatag sang yuhum. Dari sa mga tao na ka may ara sa kalantuan, magbaligya kag magapanindahan sa buong aga mga ka-aksyon. Bugtaw na kamudra dakpa ng balde habon kabo kag baligo. Di ba lang? Di ba mga ka-aksyon ay ganyan mga tao nga nagabugtaw ya aga pa, di ba? Ang tao nga nagabugtaw aga pa, madamo siyang makita kag madamo siyang makuha. Pero mga tao ba lang adlaw na nga nagabugtaw? Amo ginamasiling naton nga ti, agang madakpa nila ti. Kung hindi gapula ang mata, nagalupok ang tiyan. Kag ang makuha nila kalabanan, inibalang mga latoy. Latoy nga utan. So gali mga ka-aksyon, ako kamudira magaparindahan sa mga adlaw sang Domingo, July 5 of 2020. Bugtaw na kamudira, hadak pa ng baldi habon kabo kag maligo. Kag syempre mga ka-aksyon, kung Domingo nga adlaw, ati, laban-laban gindi ano, hindi gid madula sa aton listahan ang pagbakal sang baboy. Domingo is baboy day. Nagainaso naman ng aton nga balay, no? Iti, hindi gid madula sa aton nga kultura bilang Pilipino nga paborito tagidya ang baboy. Biskan pag nga nagataas na balang aton nga dugo, no? May mga maintenance na kita. Nagakawat-kawat gidyag-yapon sa pagkaon sa baboy. Ay, kabalo kaya siyang una. Siyang hubin pa, kuya. Masaragan kuya nga magkaon siyang 2 ka kilo yung baboy mo. Isa lang nakadlaw. Tuod ka, lo? Uwa. Masaragan kuya nga ubuso na. Galing ka subong maedad na ko, ti. May maintenance na ino. Kaya kung hindi ko pagkontrol na yan, nagatukar nga ako nga arthritis. Ano, abi ka ti si lolo mo. Grabe na ginabatsyag. So mo na mga ka-aksyon, ang tanan nga mga bagay, nga mga manami, nga matabo sa kabuhi ta, pag wala kita siyang kontrol kung kaisa, pag nasubrahan kita, may malain nga epekto sa aton nga lawas. Inabalang mga bindunggo, ahi, kwaho, perpilya, libro-libro.
Okay lang na. Once in a while, hindi lang pag-ubrahan nga everyday tapos 3 times a day. Yurik na. Patay ka niya dong. Any mga kaksyon, subong nga adlaw, July 5, 2020, panibagong nga adlaw para sa aton nga kabuhi. Ari pag-istoryahan ta subong nga aga mga kaksyon. Nakabalo bala ka mo nga sadtong July 5, tuig 1992 sa aton nga Philippine Historia. Si Presidente Ramos ang nagbukas sang duwa ka opisina nga mangin extension sang Malacañang. Kumbaga pa mga kaksyon, muna siya ginatawag naton nga extension office sang Malacañang. Magluwas dito gid sa Maynila. So amo ni siya ang ginatawag naton nga extension office nga pwede nga mangin dalangpan sa mga pumuluyo kung may ara sila sang kinahanglanon, di ba? For example, maipakayod sila bing dalan, kulang ang ilang pondo. Si Mrs. B nila nagbata, ti kulang kwarta, nagapangayo siyang assistance sa medical or sa bill sa ospital pagwa nila, no? Aray mga kaksyon, ang isa ka extension office ang ginbutang sa Cebu. Kag ang isa naman naging butang sa Davao. Kay ini ang naging parte sang iyang promisa sadtong nagakampanya pa lang ini sang pagka-presidente sadtong 1992 elections. Galikiti, damo naghambal mga kaksyon nga sadtong 1992 elections. Amo ni ang isa sa may pinakadamo nga brownout. Hambal nila kag amuman ini mga kaksyon ang nagwa man sa chismis nga may pinakadamo kuno nga daya ay tuod ni. Kumbaga pa ang isa bala ka kandidato nagaabansi na paglabot sang brownout kita isad to nga panahon 1992 elections mga kaaksyon manual pa kag hindi pa picos machine. Pagbalik kuno sang kuryente ato bala ang kandidato nga nag-aabanse na, gulpi lang nga gin-overtikan sa nga nagasunod nga kandidato. Ina, suno sa mga chismis sadtong 1992 elections. Hindi lang niya kaisa ka banwa, kundi halos gidya nga parte sa Pilipinas na experience ang brownout. May takabalo ka bisyo kung dito nagkantong iban nga mga balot boxes. Kung ano, basi nagluluwa to ang Avengers. Nagluluwa to bala ka Spider-Man, Superman. Amo na suno sa mga tao sadtong 1992 elections. Kagdugang pa mga kaksyon, gusto niya nga mangin accessible ang presidente sa Visayas kag Mindanao sa mga kinanglanon sang pumuluyo sa bilog na Pilipinas. Ang palasyo sang Malacañang ang opisyal nga puloy-an sang presidente ka Pilipinas. Ini ang lugar man para sa Malacañang Museum kag Presidential Museum. Ang palasyo sa Malacañang ang gintawag 18th century villa along the Pasig River located sa sentro sang Maynila. So, inianay ang summer house nga paubra sang Spanish aristocrat nga si Don Luis Roca. Ang structure ang ginbaligya sa kay Colonel Jose Miguel Formente. Kag sa ulihi mga kaksyon, ginbakal na inisang gobyerno sa tong 1825. Ginpakayo, ginpanami, kag ginpalapad sa pila ka tuig nga mga nagliligad. So makita nyo mga kaksyon, kagwapo na gidya siya nga Malacañang. Pero inianay, balay siyang isa katawo. So tuig 1937 mga kaaksyon, ini siya ang nanging opisyal nga puloy-an sang presidente ka Pilipinas. Tuig 1937 ha. Si Commonwealth President Manuel L. Quezon ang nangin una nga first Filipino Chief Executive nga nag-istar sa palasyo sang Malacañang. Ang nagtaliwan nga anay presidente sa Pilipinas na si Ferdinand Marcos kag former First Lady Imelda Marcos ang pinakalaba nga nagpuyo sa Malacañang humalin 1965 hasta 1986.
So sa tabok sang Pasig River imo makita na ang Malacañang Park nga may golf course dira ha. Isa ka parke, billets para sa Presidential Guards sa panahon sang Commonwealth era. Ang Presidential Rest House nga gintawag Bahay Pangarap kag Recreation Hall. So amo na mga kaaksyon ang July 5 sa aton nga kasaysayan diri sa Pilipinas. Nga si Presidente Fidel Ramos sadtong tuig 1992 ang nagbukas ang duwa ka extension office sa Malacañang para maging mahapos sa pamuluyo sa bilog nga Pilipinas nga magpadangat o magpalabot dira sang ilang mga concerns kag mga kinanglanon sa presidente sang Pilipinas. So muna mga kaaksyon tuig 1992. So ano bilang pagpamukaw para sa inyo sa mga tao dira nga nagaduyo pa sa mga oras gani ano. Masiguro na tamaan isang longnek. Ang iban dira tuod gintugungan na sa duwa ka tasa nga kape nagaduyo gyapon ho. Dapat yung mga kaaksyon, kung may ara ka mo dira sa kaladtuan, may ara ka mo dira sa hilimuon sa mga aga, dapat mag-energetic kita, no? Dapat muklaton tang aton nga mata sa kamatuoran. Ngagin baylo na kita sa isa katawo niya. May ara kita sa pamahiin o ginatawag naton nga disperates. Kung ang isa kuno ka babae nagabusong, ginapaiway gid mga kaaksyon na balang paghikay sa mga tao balang may ara sa kapansanan. Kung nagabusong ka kiman ng mga kaaksyon kung ina kuno suyaan mo, for example, gakiang-kiang siya tapos laway sabi no. Ginasuyaan mo siya. Dira ko no mga kaaksyon na gasulod na ginatawag naton nga pagpanamkon sa isa ka tawo nga posible ang imo ginakainit, ang imo ginahikayan amo man ina ang mangin bata mo sa ulihi. Hala mo gid. Amo na. Posible nga panamkunan mo kag posible amo man ina ang mangin bata mo sa ulihi. So never gid nga maghikay sa isa ka tawo nga may ara sa kapansanan na kung ikaw ang nagabusong. Pero ini mga kaaksyon medyo malayo-layo man kay iniya natabo sa isa ka sapat. Hindi sa isa ka tawo kundi isa ka sapat. Nga abala. Ariya, isa ka mangunguma ang nakibot sa nga iya nahibalaan nga ang iya nga karnero ang nagbunag sang isa ka mutant cyclops. Magsini kita cyclops one eye, di ba? Do kabahol man siguro nga ang iya karnero nagtanaw sang X-Men kag tapos ginpanamkunan si Cyclops. Do kabudlay no? Okay lang to ginpanamkunan bisang iyang karnero bi butang ta si Hulk, hindi gani si Superman. Hindi gani si Captain Marvel no. Pero mga kaaksyon si Pipi ang natulala matapos nga ang iya karnero ang nagbunag kag nagbata sini may isa lamang kamata kag ininatabo sa iya nga umaha sa pungsod Indonesia. Pero ini ang napatay matapos ang duwa ka adlaw tungod kay ini ang nabudlayan sa pagkaon. Isa ka bilog iya nga mata. Tapos ang iyabi nga guyabi or ang iyang itsura na deform. Butang ta daw kita ka mo dira sang sabon nga SG bala. May cellphone man na gani nga do amo man ang shape sang una no. Basta Alcatel guro no. So do amo na ang kurtis ang iya nga itsura do nag-deform gid bala. So siguro posible man mga kaaksyon nga nagagamay-gamay ang iya nga bata. Pero tagaan ka mo sang idea abot ko makita nyo do amo ning itsura sang karnero nga ginatumod ko daw nag-deform giba nagyang itsura do sa mga cartoons bala ari pagid hodan amo na siya ang nagauyat sa iya. Color black siya. Makaluluoy no. So, kabay tani mga kaaksyon nga hindi man din matabo sa inyo no nga may sagod ka mo dira nga sapat tapos gulpin because kabudlay man sa part nila nga magkaon kag even gani mga kaaksyon nga inabala nga makita niya do kabudlay I don't know kung nakita niyo tong picture no.
Do klaro pa nag-uuyat sa karnero kumpara sa iya, no? So, si Pipi ang nag-edad sang 65 anyos. Dugang niya nga ang iloy kagang iya sini iban nga bata ang normal except sang isa nga ginbunag nga may ginatawag naton nga cyclopia sa bukid-bukid nga parte sang West Java, Indonesia sadtong June 22. Ang bata na karnero ang nagaproblema sa iya nga pagginhawa kag pagkaon tungod sa na-deform o hindi insakto nga shape sang iya nga itsura. Nangayo ini sang bulig sa iya mga tupad balay ining si Pepe, pero hambal nila isa ini kuno kamalas. Amo nang hambal sa iya nga tupad balay Dugang pagid ni Pepe nga sa tanan niya nga ginsagod nga karnero, wala gid ni isa sa ila ang nagmasakit o gindapuan sang anuman nga balatian. Kag hasta sa ulihi ginpatihan nila nga base ini kuno isa ka demonyo kag nagapakuno-kuno ini sa amo ini nga lawas or posible ginatawag naton nga reincarnation. Pero iya na lang ginapatihan mga kaaksyon nga ining nasambit nga karnero ang makahatag sa ila sang blessing. Kati ang iloy sini nagbata madua, ang isa normal tapos ang isa hindi normal. So gipatihan na lang nila mga kaaksyon nga posible nga ini makahatag sa ila sang blessings. Pero apisar sang paghatag atensyon sini, pagpalangga, ginpatiti gamit ang bibiron. Ini ang napatay sa gihapon kag ini siya ang ginubong sa ugsaran sang mangunguma nga si Pepe. Kag ini ang ginpatihan nila nga may ara sa cyclopia because of having one eye, di ba? Sa mga kaaksyon, amo ni siya natabo dito sa may pungsod Indonesia, parte sa Java bala, nga may isa ka tao dito nga mangunguma nga nagbunag ang iya ginasagod nga karnero sang isa ka baby karnero nga may yara lamang sang isa ka mata, no? So kaluluoy mga kaaksyon kay baga pa wala man siya nag-expect galing kita mga pinamangkot ito mga tupad balay niya, hambal malas na galing kino kaluluoy man bala. Kumbaga pa ang karnero nagaantos sa amo sila nga sitwasyon at pagkatapos siya do ibuli pa bala. Amo na ginahambal naton nga kung example ikaw nagabusong never mo gid pagsuyaan. Ang lain sila mga kaaksyon ay isa to sa mga nagsuya bala kag nagpasibangod nga yawa nagabusong bala. Uy palayo lang nagbasi bala pala kadlaw amangin bata ya cyclops man Sa muna mga kaaksyon ang aton nga pampamukaw sa inyo subong aga Domingo diri sa atong programa nga Johnny Tago Rides Again dito sa Pungsod, Indonesia. So agad sa luwat na sa mga tao nga may gusto nga tamyawon, magkomento lang kamo diri sa aton nga Facebook Live Johnny Tago Rides Again with Action Red Salgado. Komento kamo because pila lang ka minuto kita magabasa kag magapanamyaw sa mga tao nga gusto magpatamyaw diri sa atong programa subong nga aga. Anyway, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisap
dampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Oras sa Radio Philippines Standard Time, alas 5:24 na sang aga. Good morning, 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 mga kaaksyon. Sa mga tao dira kamera sa kalantuan sa mga aga, magabaligya kag magapanindahan, bugtaw na kamo dira hadak pa ng balde habon kabo kag marigo. Well, mga kaaksyon, na subong nga aga, makaupod naton ang isa sa mga heartthrobs sang Aksyon Radio Bacolod. Kapagahatag sa aton sa pinakaulihi nga balita, wala sang liwan kundi si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, good morning dira sa imo. Anyway, subong nga, nagahulat-hulat pa kita kumbaga pa, daw ginapakondisyon pa ni Aksyon Brian ang iyang golden voice. Kumbaga pa mga kaaksyon, ano, muna masiling natin nga daw ginapreparahan pa bala, daw vocal exercise pa siya. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Anyway,
Okay, sa ato dira ka mga abyan nga nagapanindahan na ha. Good morning. Kagabay tani makakuha kamo dira sang malabas kag barato kag nagapula-pula nga hasang sang isda. Ari na, ready na. Good morning, Action Brian. Mahidlaw, mantasi mo ba? Baw. Amo na gali hambal na sa akon kagina ho. Maistorya mo gadang isa sa mga heartthrob sang Action Radio Bacolod. Hindi bathtub. Hindi bathtub. Ay, di ko no. Heartthrob gidya ko rin. Anyway, Action Brian, kamusta sa mga aga sa mga paglibot-libot diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros? Dili sa Bacolod, sininga action red, no? Check naton, do ara lang tagyapon sa ECQ bla. No? 14 ka tawhay kon Domingo. Actually, ganun ka Domingo, bisan wala na to gin lockdown bala, tapos na lockdown. Pero ang Domingo daw lockdown ng Japon. Yun, kayo sa lakyan, bisan, anyway, lingaga given be, pati ka temprano pa. Pero masunaran natin, bisan ara na sa mga ulu-adlaw, bitag alas 9 upwards sabi. Medyo jutay gid sa lakyan, meaning ang mga tao daw ay gid na maglinagaw diri sa syudad sa Bacolod Action Red Plus pagid abing doon di ka man kapadugay sa mga malls naton diri. Yes. So magtulod ka na, gina-limit mo lang ang time mo sa pila ka minutos. Hindi ka gid man, abisan pa, di man need ka man time security. Mo kung pila ka minutos ka na, pila ka oras. Pero ay ka man hangpon, kunara ka sulod sa mall Action Red, no? May tigpipilaman nga bukas nga mga malaligyaan, pero lain gid ang normal lang nga sitwasyon. Yes. Kay kung ara ka sa mga damo tao subong, pamatsyagan mo sa mga ibang nga tao do kagaw man ginawa mo nga palagyo. Ba. Amo na ginambal ni Tatay Digong tabalang dapat ya kapwa ko, iwasan ko. Amo ka. Oh. Hindi mo sila daw kagaw sila. Yung parang aw niya din sa imo, basi sobra pa sa kagaw, basi sa tanas pag in short, vice versa, nagkuan ka nga pinagpalagyuhanay ba na. So kung ang talang ng imo senaryo, imo nga kabuhi da sa damo tao nga daw ka panilagay ka mo nga duha, mas maayo nga matugli ka lang sa inyo, may hakson ka pang asawa. No? Doon na remember ko itong Action Brian nagligad nga bawal mag-angkas ang mag-asawa pero galing ito maglabot sa balay dok budlay man na. Mas delikado pag hambal nila Action Brian kay ti angkas siya may arap pa na sag daw ginasuksok pero pag labot sa balay do ka questionable nga may suksok pa na. Parang kang istorya para kung sa mga kinalipa palagpatisim gito yang lay. Miskan ako gakadlaw man tong bawal mag-angkas pero sa balay pwede magtusik-tusik. Bakit mo lang na? Tapos kanadlawan kay angkas ka, ang driver bana mo. Kini bata uli. Tiga ko na syempre motor. Pero hindi bawal magsakay sa salakyan. Nga kung sino-sino itong mga tao nga tubang mo na. Huwag ka kapakot na. Kung na-disinfect na ba ang rail na bala? Ang ulo yatanda sa lakyan? Kung kang istorya, ang aton nga social distancing mga daw bloke-bloke sa lakyan na, hindi na siya amo, there is Bacolod. Hindi na siya amo, kaya dapat ang next nga pungko na niya, why gid sa may pungko, next naman dapat nga pulungkuhan gid, dapat may block gina niya. Correct na Action Brian, nakita ko to bala sa isa ka executive order nga correct me if I'm wrong, one seat or two seats apart? Amo na siya dapat dapat may distansya. Di ko na taon with bondis Bacolod na di. Di nang 1 meter naman. So, ni mo gin Biskan nga isa mga double tire ba lang atong pagkuangid bala sa pagbalik sa GCQ yung iban to nga mga separator bala mga karton, plywood. Nagahamba lang iba. Mga sirit na Dili lang kapit Bacolod. May nakita ko to nagligad nga do obrahon kanila yung daw damang bala kati plywood. Kaya daw okay na ginaya. Kaya sanabi mali katama pero daw squatter naman lakyan mo yan. daw ginakabig kanila nga itlog daw gina-incubate. Sabi mo tapos inaya kulak
stocking tape mo. Oh. Yan na, naging-salot ko na sa karton kung i-deliver, no? Pero in fairness, Action Braya, nagtapos nag-ECQ, kag siyempre ginapatuman ta sa gihapon ng curfew kada gabi, doon naanda na sang mga taga Bacolod or even bilog ng probinsya sa Negros, no? Nga nahadlok na sila magwa kada gabi, kumala pa do naanda na sa mga pumuluyo, no? Nga doon nagtawahay gid ya, nagtawahay gid. Nagtawahay gid Action Red, no? Actually, ini si COVID-19, may ara sang bintaha nga gindulot, pero mas dako ang disbintaha, no? In short, di man di kalaway, no? Buisit gid siya eh. Amo na. Sakto na imo sa Red, no? Kaya ang curfew na ton, ang mga tao pagpatak las 9, linong ng sila sa Bacolod ya. Pululi gid sila ya. Kay ti ang police naton ga roving gid man mo, no? Naga-tiyop sila kay nagapangsaway. Pero ang nagakolorinot nga agtang kag nagapiot nga bulsa ang tagiya sa mga inan. Amo nang masakit dira ang mga empleyado bala nga nagkalawad-an sang obra because nga nag-shutdown ng ilang kompanya. Number one gid diri nga naapektuhan is ang mga hotel eh. Hotel. Oh, amo nang isa. Hotel nga nagapatulog sa mga OFWs. Kaya kainsan daw sila ya. Ayun, may mga hotels gid yang nag-close gid sila Action Red, no? Bati ko, pagkabati ko, motel. Hotel nga. Ang hotel ay apektado, pero ang motel ko, no, hindi apektado. Ay, guro. Ilang mga house, nagligad nga Domingo, naglibot ko, be. Sabay ko sa patrol. Nang mangkot ko na sa mga dira, open na sila. Una gani ang guard niya makutan na tondo, hindi pa siya magsabat. Nauya. Di kayo siyempre nakamas vehicle sa Action Radio. At luwa sa ibalita nila. Lingko sir, di ka mo publika siya mangkot lang gid kami. Kung bukas ka mo po hindi. Siya ho, sir. Lingko, pila na kasi mana. Siya doon, 3 ka lang kaadlaw. Pero ito, dapat gin-booking call, 3 kaadlaw. Tanigan, mangkot na kami din. Isa na kamukbulan. Na muna bla. Sir, loko sir, maghambal sir, kay masikigan ko. Ko na sundi magpinuti, di mangkot. Galing kiti, miska na muna bala nga ECQ, may aragin niya gapon nga nagakawat-kawat ka palangga bala, no? Na mo na hambal nila, bawal ang angka sa pamilya. Pero gasulod ng hotel, kag sa lodging house rather, ambot kon magpamilya to kon Di ba siguro nagakwa na sila guro, naga-meeting sa sulod bala ng confidential closed door nga meeting, no? One-on-one. Oo. Kaya dira yung mga disinfectant. At yung mugid na. Pero sa mga Bacolod kung Domingo, kung si Mayor Bing Linardia Pambalonta, alam ideya nagkapatuman sa laksan ko Domingo. Na, why di sa iban niya nga po nga lugar? Kung kita, model kita sa ibang lugar. Tuod na Action Red. Pag lockdown to sa Domingo, to kiti nagalibot ko ya, para kapag mo yung mga migot na di upod sa Action Radio, kay puti man ng ratsata, nila mo. Wa ay tuod sa may galagaw ng Action Red. Mo ginaway man tulos bala, wa ay gidya mo. Wala. So, ang Bacolod, may command si Mayor Bing. Ang Negros Occidental may command ang aton nga probinsya di like Governor Lacson. Yes. Oo. Naghadlok sila yan sa pahog ni Sir Elcid Familiaran. Amog itong isa gid sa mga ato bala tabo to. Sorry gid ako gid ibalik ta bala, pero ato bala tabo bala anay sa Sineco bala. Na-remember mo tong nagkadto to si Vice Elcid kag pinangwalihan to sila? Insakto man actually. Sakto na siya rin. Sakto ginaya. Kaya pala nga nagsugod ka sa pagpakabudlay, ari na kamo sa diri nga punto, tapos maback to zero naman kita because nalipatan ta ang social distancing. Ang buti, ano katig-agid mag-distansya? Amo na anak, gakalipat bala? Gani man, kagagi kami interview na sa ato na sa Action Radio, aking si Sir Elcid mo. Sa mga tao nga binagit ang nag-aalalabot, bibla nga ang tawag sila to, person under monitoring, ang mga POM. POMs pa. Oo, pero ginislan to, suspected na daw, mga criminal daw. Ato gani, nakadlaw ko gani ka sa una to, di ba la? Social distancing, tapos ginisla naman nga physical distancing. Oo, damo sila. So, kwan bla inang, anyways, bisano lang na guro nga titulo na, importante nga
Inang mamonitor ka balap. Yes, So doon ang ating Sir Ilse nakahambal gito yung nakahambal doon sa sang malain yung pinaga. Yung iban nga pro panago. So ito po naman yung magugtas nga ang task ginatag sa imo. Inabalang chairman ka. Di mo tanan kulkol. May gani kay in kuha pila to ka mga simana na or bulan na gani. Min patiya ang poder nga magmonitor sa mga LSI ni mga nag-alabot sa aton dila man ang nagamonitor sa OFW. Kay sa time sang una-una do halos siya tanan mo. Di kalbo niya gakadungagan kalbo sa pero bilid ko yan kay Vice Mayor Esek Pamilyaran. Saludo kaya kasi Pamilyaran gid. Yes. Kag syempre, Action Bray, ato bilang natabo to nagligad nga LSI sila, wala pa nagwang resulta sang ilang, kumbaga pa do swab test. Naglagaw na sila ya. And then, they found out nga sila galaya positibo sa COVID-19. Mga muna bala, nga Yes, dapat hindi taman matago bala nga dahidlaw kita maglagaw sa aton mga kaparintihan, pero inablang point nga dapat hulton taanay until such time nga magwa ng resulta sa aton nga swab test. Sakto na Sir Red. No? So in fact, hindi na sa Bacolod, kung nakon gid nga tumayon, bisa so Bacolod sulado ko di mo. Alihis gid ang pinakauna. Sa alihis to da. Tapos nasundan to siya sang barangay sa may barangay Stephanie. Ato na barangay nga duwa. Pero ang isa pag ito nadumduman mo to kami nag-video kay pato. Alihis na siya, daw alihis na bla mo. Ay hindi, siguro ba si barangay, correct me if I'm wrong, barangay Punta Taytay. No? Isa ina sa posible, di ba? So anyway, amo na ang masilig naton nga mitras gani nga wala pa nagwa ang aton dira nga swab test. Dapat coordinate gid kita ya sa gobyerno. Action Red, no? Yes. Katunay mo punta Taytay, tapos may taga-sabis man to, pero do okay gid sa sabis yo, do ay pa to. Ang recently gid lamang magsungay. Kagabi na sulit naman ni may taga magsungay man sing airport. Amo na. Ang sa mga gwa sa Bacolod dia, Morsya, lalaang Morsya. Shinto may sa balay sumungin lockdown Action Red. Oh, no? Lockdown to eh. Oo, sa may news site da. Ang mas lala pagid sa San Carlos pagid ya. Kay ang iban to gintandala na sa kuan inang facility, la quarantine facility. Kaya ililinom pagid to sila. Wow. Magluwa sa inom, may suspetso pagid ya na nagsululuyop. Dami mo ka na. Grabe, saga ko doon nag-celebrate. Saga ko doon nag-champion sa basketball. Ayagi. May labot sa ilaw sa Red. Ginuba nila ang fasilidad. Mga bertahan. Ginuba sa mga tunto nila. Wala mo sila ka nagsulod to sa isa ka kwarto nga daw may ginili to sila nga daw may nakita sila nga daw sexy. Wala man. Ate, namulpog sa kisle kwarto sa gratulugan sa mga baye. Wow, Diyos me. Ate, yung mga laban-laban na pag nakainom na, nagpalang init na, mambalang isa nga, pero doon may nakita ko ito gina nga daw kutis prosilana mo, daw pusog ang paa. Gambal din siya. Atak! Atak! Ipagawa na screwdriver na. Kaya manglingling na ta. Kaya mga babae mo, mako mo pinulpog na bertahan yung masulod sila. So, amo na ang mga katuntuhan. No? Anyways, na-address naman ni Tarantan. Kaya tinguhaan sa aton ng mga public officials. So, San Carlos, pagkabalo sa alkalde nila to, si Rene Gustilo, ginpaduntungan niya itong quarantine facility. Tapos gidalaan niya sa megaphone Action Red. Ang kinangyaw-yaw Wow. Hindi man natin yaw-yaw nga ginbuyayaw nga sa mga bad words sabi. Ginuralan, ginistorya. Okay. Kumbaga pa daw taas lang gidbing nga tono siyang tingog pero may unod bilang daw education. Mga bali na nga, naon siya naman no? Ikaw mo nga dili man yato ang pasilidad din Lain ako nagambasa, ano gani ang wala naka-insindi gani sa Cebuano? Wala naka... Wala ka sabot?
Oh, na. Pwede ka po, dyan nag-iko-iko pa na si Red mo. Pag-abot to sa pertahan sa gate, pala doon ka-active yung guro nga, siyempre, mayor ka. Kasi mapta na nakaroon problema mo na emo. Correct. Yung kita niya, panggawas mo diha. Si Mayor to, wala mo nakasudaan, baboy, antes siya nagwali to? Huwag ko ka pumangkot siya. Basi mo lang isa man ina sa mga rason, ano? So, galing kiti masaka, gima nang imo nga dugo, kumag mo na ka mga ulugtasan, dira sa imo ginapang quarantine, bla? Sabi. Tapos ang ibang todo, hindi ko manahog. Ikaw, noon sa mga Matsaga ko doon sa pelikula ni Lito Lapid, siya una nga, susuko ka kayo. Papalimutan na kayo namin. Mag-umuraw sa lang ita. Pero wala na ang mga Pinoy. Pero di ko inas kita diya sa Bacolod kag Negros Action Red, no? Buong pa ding tao ya. Yes. Matilin doon pa di. Kag may ara pa sang kahadlok dari mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod compare mo sa like mga Manila nga daw perti na gid kaulugtasan, di ba? Ang iban to ECQ, pero ang iba ni nagwa pag gid para magrally bla. Na-remember ko to. Kay ti way nag-abot tong ilang ayuda bla. Ang ayuda way nag-abot, ni nagrally sa gwa kay gutom na. Baw, wala gid nakahulat. Hindi lang ako mag-komentar na kay Maralihat. Hindi ka rin. Pero ginbasa ko ginda sa ko ka-research. Nagagawa sa red nga mas dig ako ulo ang taga Cebu, Region 7. Nga man. Tapos naglala to sila. Kita mo, sumupit dito gipadalaan mga chimite. Kulang na lang itong helicopter nga. Ang kwan Ito na may gahandog action red mo. Sa mga streets amo na bisan amo na nga hugot sa ila. Nalitatuhan pa sila yung dito sila tawag na to sa Cebu, hantak mo. Dito sa atin hantog or tumbo. Tumbo ang tawag dito sa Polo. Ara sa mga streets siya. Grabe. Amo to nga grabing positive to sa ila. So, kung kaysa, may nagabasol-basol pa kay Presidente Rodrigo Duterte. Daw, ko may nakita nga basulon mo Duterte. Asa akong opinion, nila-ila mo na iyan, no? Nakitaan pa ka man di Presidente kag responsibility niya, ginahimo niya gid man. Sometimes, ara sa diferensya sa tawo. Pero, kahit ma, kung muna yung action, Brian, ang gobyerno wala nagkulang sa paghatag sa ila sa pinansyal nga suporta, tapos tagaan pa sila groceries. Galing ito may mga tao, gidya kung kisaba lang hindi makontento, kag gahambal pa sila yung ang size meal, kulang pa na sa 3 kaadlaw. Kaya mo na bala. Hindi ka bala mag-budget, kag magpaigo-igo sang kantidad ganabato nila sa gobyerno. Hindi kay ini nga mga kaluoy ano. Oo. Pero buti no nga tungaw nagsulod sa utok yung mambal kulang pang size meal. Kay feeling niya once mag-demand siya basi pagid magkagat ng gobyerno kay maghatag pagid. Correct. Pero kaluoy man tumigot sa pedicab driver. Actually dito sa Bacolod yan siya gitong nag-una. Kung napaparantaon way na lang to ginire tani mo kulang sa ibili. Kwanto siya sa ideya mo kulang pala. Sa muna. Basi siguro pinamangkot sa ang size meal amo niti ba siguro ginhambalan to so briefing to before nga kung may baklon kadabi nga TV size meal ka igo ni amo lang to ginkuha bi no di ni ka igo. Magbakal kami sa cellphone nga amo ni nga megapixels bi ang selfie ti ka igo ning size meal di ni ka igo. Siguro basi siguro wala lang guro ma-magnify gid or ma-explain sa iya bala maayo kung ano ang kantuan sa size meal bala. Amo nang gusto gid action red sa mo. Kulang ang tag-explicar basta naka-focus ang tao. Kaya naghambal siya nga kulang ang size meal kay mabakal sa amuni na pati may ara pa to siyang suporta yang iya sining una nga palayag bala. So kabalo naman gusto ang Pinoy. Ang ila na iya kung dintong daw pinakainit dito lang na sila. Pero kung sumayon mo gid ay may tsakto man siya gali no. So si Kim Chobla bawal lumabas. Kasi ang bawal lumabas niya nasa income sa milyon. Yes. Mako muna, ang sikat ng mga artista kag mga singers, mga 500,000 views lang, 800 views.
Pero ang iya, bawal lumabas, no? Kumbaga pa do trip-trip lang be. Pwede mo sila nga trip-trip gida. Wala bito sa isang quality balahaw, the way siya magkanta, damo pa yasang views mo compare mo sa mga nami magkanta bala. Yes. Meaning, gina simpatiya pang iyang hindi amo, so sa insakto. Gali kita yung purpose purpose siguro Action Bright is makabulig eh. Amo na guro nga daw nag-ugyon man ang Pilipino sa iya nga sige i-view ta ni kiti ang proceeds sini makadto sa mga tao nga nagakinanglan sang bulig eh. Ginidiyahan niya na lang dahil isang boss niya para hindi mo tama ng Batman eh. Handa mo na black. Ang kasing porte mo, di magwanta, sobra pa nga daw ginsulod kay mo sa kwan lalabahan bla. Daw maguba tong karerya mo, tito yung tawi, ginimuan, ideya, siya mo na nakamani pa. Kag, so di mo gitupin sa ron, daw nagguba, hindi man to, in generalize siya, in general ya, ginguba mo gidyang layis ang Pilipinas eh, kaya makumugubon mo layis ang kwarto, pwede galing kayo mo, kuya, imo ko galingon nga batas. So hindi isa na namin nga resulta, galing kiti, kung malang to eh, hampang-hampang bla ni Kim Cho. So, kung mo ni mga tao nga uhaw sa kasikatan bala. Hindi pa rin yung mga sikat kaya daw kapag simple ka na lang. Sila sikat na hala, kulang pa. Tira. Amo na. Ga sagat siling nato nga doon nagpangita pag ibala nga mangin viral na. Kulang di kulang. Kulang. Yung baga bilang sa buhay nila kadadlaw istoryahan na lang isang istoryahan. Kabastusan man, kaunguan o konkayuhan. Basta sikat na gitla si Red Lock. So ang atod sa kapolisan actually tauhay gid Action Red mo pila na kabulan na nakaligad. Kay kan Domingo sinambal ko nagagwa kita, wala blatter Action Red mo. Tauhay gid ya, may nakablatter na. May nang doloboyayaw ginagmay. Pero ikumpara mo gid lang sa normal days lang may na aksidente sa Sabado sa gabi mo duman mo. Nag-report ko to mo kung isa may tagduwa patay aksidente sa motor. Sa Domingo sang Kagahon, may ginno. Subong ya ang gadata dis Bacolod ya. Aksidente. Ang wala labot aksidente, sinuyupay. Amo din pinagpanay ng pertigid. Just me. Amo sa Action Red. Ang mga petty crime sabi nga mga gagaway mga tao subong magabay chakto to imo gid gina magpataklas ng diya tao ya sulod sa balay. Paano sila. So, ini 9165 no kagabi las 9 abi na dakpan dala sa Purok Saga Takuling. Ang isa ka 42 anyos nga si Rolin DBD. Hindi DBD nga nabaligya no. Pilyedo ng iya. LSI pa ni action rekalo pariwa bi man. LSI pa di galing. LSI pa siya, buka sakit man naman. Tapos nagbaligya pa sa Action Bray, nautod lang si Action Bray. So, anyway, mga ka-aksyon ha, amo na ang pinakaulihi nga balita diri sa Bacolod nga ti ang mga kinawatay do na lesson gid man siya pero gali kiti amo nang hambal ni Action Brian kagaina inabalang mga sinuyupay, pagbaligya dira sa mga illegal nga droga no. So, sa ginatubang naton balang kapigaduhon, krisis bala mga ka-aksyon mo pa na ginatawag naton nga tani. Si Action Brian na rin na. Action Brian? Yes, Action Red na butang diri sa blatter naton diri nga nabaton. Isa ka SLI. SLI gali mga LSI man yang akon man. Kung ano yung street level target individual gali Action Red. Hindi locally stranded individual SLI. Doon naglibog magani ulo ko ba si balang LSI nagdala di siyang droga. Pasensya gid kay nablang doon na darana to sa COVID-19 ni. No. Basi na sobra na isang gisa ka sardinas. Nadakpan ni siya sa may bus operation. Purok Gonzaga ni Barangay Takuling nakuha siya po dira 5 ka sachet ini nga ginapatihan siya mo 5 ka 500 pesos nga mark money mo ning buy bus diri nga gingamit 350 pesos nga kwarta sa pouch niya meaning base mo ni gurong kwan ang proceed law or kita niya kag valor 17,000 pesos ang illegal nga droga Action Red no. So mura ang nakuha sa iya.
Kahapon na size man sang gabi, may araman sang may bus man sa Purok Sigay, Barangay 2. Ang nagkaladakpan diri 3 ka persona, si Glenn Reyes, 38 anyos, isa man kay SLI. Suliton ko, di LSI ha, SLI. Street level individual. Si Ike Aliaga, 42 anyos, soltero, taga Purok Bulinaw, Barangay 1, ari naman newly identified naman ni. Ang isa diri si Alex Benjamin naman niya, 30 anyos, soltero, isa ka newly identified. Kag ang nakuha sila poder diri kwarta nga 660 pesos. Plus isa ka caliber 22 action red do. May load ini nga 4 ka amo o kon may pakalupok nga mga bala. Kag 19 grams sa ginapatihan siya mo nga may balor 133,000 pesos. Uy. Dako man ni. Dako na. Kuan ni ang kuan subong ang trending sa Bacolod di nga dinagpanay by bust action red. By bust. By bust. So, kumbaga ang tao kasi hindi man grumamal sa kuan nga tawag sila gani gutom or wala income kay bisan wala sang COVID-19 ang by bust di ara naman adaan. So, ang in short, ini ko na, katamaran kag katuntuhan. Amo na action red, ang mga balita naton sa patrol sa Domingo kay matapik na madua party sa kuana, party sa pagbukas ng klase na online. Abi ko, ang sa Domingo Storyanta to bala ang isa ka Taiwanese nga nagkadto sa Boracay? Pwede man. Do, pampabukaw gito. Kag ang taga Bureau of Fire Protection nga nagkanto man sa Boracay, no? Nga nagkala suspender. Oy, nakita mo to Action Bright to si spokesperson bala Harry Roque bala nga nagpa-picture to sa mga dolphin? Naggaligo dito siya. Ang may aragay ito balita sa Manila ang titulo, Harry Roque naglangoy upod sa mga dolphin. Malaway sa masalaan nga ang balyena upod sa mga dolphin, no? Sige. Amo lang mga balita sa patrol. Action red o action na ni Kiraw ni Action Brian mo na nag-report. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Borden, sa pinakaulihing nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros. Well, mga ka-aksyon, sa gusto dira nga magpadala sa ilang mga jokes para sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado, isa ka oras nga programa nga magapamukaw sa inyo, magahatag sang enerhiya kag magahatag sang yuhom sa tagsa-tagsa. Pangitaon nyo lang ha, Action Radio Bacolod or pangitaon nyo man si Red Salgado. Agyari mga ka-aksyon ang aton nga nahauna nga joke subo nga aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Isa ka adlaw na batian sa isa ka tigulang ang balita parte sa isa ka bungsod. Kag pinamangkot sini ang iya nga apo na si Rugo. Nabi siyang iya nga pangalan no Rugo. Apo ko Rugo, may pamangkot ko sa imo. Yes, Lolo, ano tani how? May nabatian ako bala nga balita inablang parte sa bungsod. Kag kung sumbagon mo kuno, mahabok ang ibo nga kamot. Kag kung sipaon mo naman, mahabok ba ng ibo nga tiil? Tuod bala ni? Ang parte sa bungsod, tuod din na lolo. Kay si Henry bala, ginsipa niya nagligad ang bungsod. Humabok kid ang iya nga tiil, hasta subong galibog ang iya ulo kung paano niya ini pagamayon. Abaw, good news gali ni, good news. Good news? Paano mo na nahambal nga good news, Lolo? Basta, ako na lang ina. Isa kagabi, si Lolo nagkanto sa lugar kung sa diin ang bungsod nga nagapangtuyaw sa mga tao nga nagapang-abusar.
timing gid ni. Pakadto na ko sa bungsod to. Dulong panadaan kag wala pa siyang tao. Ari na sa ako na tubangan ang bungsod. Ari bala, ihian ko na ang bungsod. Pila lang ka segundo, gulpi nga nagpakita sa iya ang mga kama-kama. Kami ang mga kama-kama, tungod kay ikaw abusador nga tawo, ginihian mo ang amon nga balay nga bungsod, pagatuyawan ka namon, mon. Ari na mga kama-kama. Hoy mga kama-kama, sige na, tuyawin na ako. Kami ang mga kama-kama, pagatuyawan ka na namon. Oo gani, nabatian ko na ginhambal niyo. Ano ni balik-balik? Padayo na. Tuyawin na ang akon kwan. Amo na ini, madako na ni. Tungod kay nag-abusar ka, pagamayon namon ang imo. Ups, danay pa. Nga pagamayon nyo haw. Ang iban tuya, gintuyawan nyo, nagdako aya ang ila. Nga ang ako niya, pagamayon nyo haw. Sa adlaw lang kami nagapadako, pero kung gabi ang mga tao nga nagaabusar, ginapagamay namon ang ila nga parte nga gingamit sa pag-abusar sa amon nga balay nga bungsod. Oh, Diyos ko! Hindi na lang pagpagamaya. Mabalik na lang ko ni Buwasyaga para ihian kong ino nga balay. No choice ka na tigulang. Amo na ini agin pili mo. Kagbiskan magbalik ka pa buwas. Hindi na ini magbago. Mangin gamay. Ang imo. Ari na. Isa. Dalawa. Tatlo. Tuwang. Wala. Naggamay ginang ako. Amo na mga kaaksyon, ha? Kati nabatian niya, nga kung ihian niya ko ng bungsod, madako ang iya, kati ginsumbag to, nagdako, galing kita natabo ina mga kaaksyon, adlaw, ti abiyaguro kung gabi, madako man gyapon, gali may schedule, gali ang mga kama-kama, no? Nga kung ikaw yung mag-aabusar sa gabi, gamay ang epekto, pero kung adlaw, dako, justa sinulo nang ihi, gabi, hindi naggamay ang iya. Maraming salamat sa nagpadala sa iyang joke. Next naton mga kaaksyon. Eksena sa sulod sa eskwelahan. Nagalibog ang ulo ni Johnny sa lecture sa iyang maestra parte sa mathematics. Ma-review kita, anay, antes kita maghatag sang exam, ha? Okay, ma'am. Mayo managani kay para ma-refresh kami. Kabay patani nga makuha ko dayon ang pag-review ni ma'am ba? Ang problema sini kay basi bala masiro ko sa exam. Ikaw, Johnny, okay ka lang da? Nga doon nagapanik ka, haw? Review pa lang gani ini. Wala, ma'am. Okay lang ko. Okay. 10 plus 2 minus 1 plus 1, pila ang sabat? Ma'am, ako? Okay, Rugo, pila ang sabat? Ma'am, Inday, ang insakto nga sabat, 12 gihapon, kagin balik mo lang ang isa nga gin-minus mo sa 10 plus 12. Wow! Perti ka alam sa kay Rugo ba? Amo na klase, kung pila ang idugang ko, kag pila man ang ibuhin ko, dapat alert ka mo. Alright? So, plus lang na, kag minus. Samtang nagapadayo ng lecture ni Teacher Inday, gulpi lang nga nakita niya ini si Johnny Tango nga may ginahimo. Oh, Johnny! Nga samtang nag-discuss ako dere, nga ginapatay mo ka pislit ang imo yang ulo. Kag ano na, ginalawayan mo pagidang ulo mo? Ma'am, pasensyahan lang gid ko, budlay gid abi gina-lecture mo. Ang ginahimo ko subo nga nabatian ko ini sa istoryahanay nila ni mama kag ni papa kagabi. O nga, anong nabatian
nabatian mo sa ilang nga duwahaw o sa ilang istoryahanay? Nabatian ko ba si ma'am nga ginhambalan niya si papa nga kung hindi ko no magsulod, pislit-pisliton ang ulo kag kung budlay pagid, lawayan ang ulo. Diyos kiyo, dyan itanggo. Mga ka-aksyon, madamo nga salamat sa inyong pagtutok diri sa atong programa Aksyon. Diri sa Aksyon Radio Bacolod, Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Madamo nga salamat kag mayong aga sa inyo tanan. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,